Mga ka-K5 CCTV ini nga balita tungkol sa nagalinap ng tubo sa Daranon sa Pasay City. Driver sa motorsiklo nga naglabay diri na tumba. Nagasunod siya nga truck na lasakan sa patay. Yaring detalye sa ating balita. Patay ang driver sa motorsiklo matapos na nasakan sang truck. Tungod niya naglabay sa nagalinap ng tubo kag natumba sa barangay Sablogan, Pasay City. Alas 5:35 sa ngagay ni Rob 26. Ang driver sa motorsiklo ang ginkilala kay alias Marianin, 28 anyos, kag residente sang barangay Ledesma Ward, Pototan. Ginkilala naman kay alias Marlon, 38 anyos, kag residente sang Dayoroa City ang driver sang truck. Suno kay Police Captain Maria Rosario Miranda, ang Public Information Officer sang Pasay City PNP. Pakat na nakuntanin sa proper sang sulat ng motorsiklo. Samtang nagasunod naman ang Isuzu drop side truck. Antes na tabo ang aksidente. Sa investigasyon, may nagalinap na tubo sa dalan nga posible nagkanahulog ikan sa mga truck nga nagahakot sa gintapas nga tubo. Nagapadulhog ang dalan kung sa diin nag-agi diri si Marianin. May mga tubo kag dugang pa nga nagaunan basa ang dalan rason nga ini ang natumba. Posible madasing ng dalagan sa truck. Nakaringkot nga itong si Marianin kawang dalan bagid nga wala makita ni Marlon rason nga nabungguan kag narasakan niya ini. Nakahangkon sang bali sa nawalang atil kag samad sa nawalang kilid sang ulo si Marianin. Ay, ang siya pala nga ginasakyan. Ginasakyan dito sa motor, sir. Alin to, abot to sa may barangay sa Blogon. Balita, tumban sa silta, tunga sa dalan. May ara mo lang sila ng mga sugar things. So, wala na siya wala na ulog sa truck. Ang mga ka-K5, dugang sa krimen sa Lusan at kampo sa nalisdan, hindi na sa magkapasakas ang kaso kag nakik arreglo na lang matapos na mag-istoryahan ay isang driver na si Marco. Ako naman si K5 Aaron Repoyo para sa Kampi na Balita Serbisyo Publiko kang Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.